Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Negrense manubo ang acceptance rate sa bakuna kontra COVID-19. Pumuluyo sa Hermelinda Homes, ginapamatukan ang plano pagtukod sa Globe Cell Site. Sa balita national, 2022 elections madayon bisan pa nga may pandemya suno sa COMELEC. ABS-CBN kinahanglan magahulat sa masunod nga kongreso para sa prangkisa. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Good morning na sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor sa Facebook, sa aton nga mga Chinese brothers and sisters. Kong Hei Fat Choi, Happy Chinese New Year sa aton nga mga nagaselebrar sinibisan sa mga Pinoy, kay ti karon nga adlaw, special non-working holiday kay ina sa ulog ang Lunar Chinese New Year, So Kong Hei Fat Choi sa aton nga mga Chinese brothers, okay? Good morning dira kay Alex Montesa, Rodelyn Alvarez Bayabado, sa kay Cory Vidaha sa Kuwait. Good morning, Tete Hoka, Tete Ngata, Kia Ora, Action Boy, kay Inday Dorel. Ay, very good. Homento Junjun, sa kay, kay Ma'am Vanessa Mayo. Good snowy afternoon again. Saturday night is the finale na sang Voice of ARB EFC. Pero, daw nagkakalapaos na ko sa practice. Hindi ko daw, kayo mamban, hindi ko daw nagkakalapaos na ko sa practice man. Perte, no? Kasadya, Action Boy, no? Nagagawa mga talents na Kasadya, ho. ato mga ka-action. Anyway, good morning. Tamyaw danay sa mga Chinese, mga Yes, brothers. Kong Hei Fat Choi. Kagana na ganang isa, Gong Se Fat Chai. Depende kung sa Mandarin ng Mandarin Gong Se Fat Chai mo. Gong He o Gong Se? Ina yung kwan niya, Fukien? Anong kwan? Kong Hei Fat Nalipat Choi? ko. Pero ang pinaka-common, hindi kabatian ka, Action Boy, Kong Hei Fat Choi. Correct. Happy New Year! Kag Year of the Metal Ox. Okay. Subong Subong. year, Action Boy. Sa aton yung mga Chinese brothers and sisters. Ganun. Kong Hei Fat Choi, mga ka-action. Sige. Kay amigo na to Juan Bolgalio dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning man. Sa kay Maria Luisa Melos. Luing, good morning. Siling niluin niya ka-attractive sa imo nga t-shirt ay from US niya. Sana all. Ang maganda sa from US. Muna ko may friend ko to yung nga tag-iya sa clinic bla. Anyway, sa kay Binong 70. May ba si may ano ka na? May Mayo Clinic. Ano ba? Binong 70, good morning. Sa kay Remia Garcia. Dala sa Barangay Panukoy, kay Migo Comawi Cañada Jr. sa Barangay Sumag. Leonila Tarosan, watching live sa Purok 20, Barangay Alangilan. Homa Lumena, kinanglan si Heben Intraman, Bato, gintra siya, no? Yes. No. So, I don't know kung ga-intra, man si Miss 7-11. Sa, Basta ano lang siya, intermission number. Sa intermission Blau. number siya. Oo. No. Ang mga contestant dito niya, ako, ikaw, si Gwiden. Do ka pa.
Kita mo lang nag-intra-intra. Actually, nag-participate ako ni Action Boy. Yan, okay, diba? yeah. Ako pa man, enjoy lang bala. Oh, enjoy lang. Si Action Brian, padala eh. Uy, pa siya kay na-block to ya. Sana na sana balik na siya. Pero subong ara na. Labada time ko no, ang bala ni Maui kanyada. Ay na, nung adlaw na nilabada kapay mo, ako mapuli ko dugay-dugay, mangulo, mangwa na kuya, mabunlaw na kuya. Munlaw ka na. Mahuluman ko na to ya. Nora Cuello Seliado, watching man from Kuwait. Ryan Demi, shout out from Saudi Arabia. Sa kay Ray Tuhaw Tinosan, kay good morning man. Kay RR Tuparan Montua Reginio, good morning ko no, especially kay Lolo Manuel Aranda. Gapon kita ko ni post niya, may ano sa kuno sa morning, may newscast. Sabi ko, ay, may kompetensya sa amon si RR. Oo. Basi dugan, Kalay. pabla sa time tao, basi kun after sa ato na lang saya. Daw dungan-dungan, Action Boy. Dungan-dungan? Yes. Nag-compete sigli. Compete si RR. Sige, basta go lang RR. Yes. Go! Kay, kuha na, namin na, kuha na sa ng growth on your part, no? Sige. Elsie Canillo, watching from Saudi Arabia, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Sheikh Sean Defensor, ginatamyaw niya mga pamilya niya sa Manapla, kag sa Gordon family, kag laminigid sa asawa niya nga si Mary Ann Gordon. Glycia Avlas, bound negative 14 naman sila dito sa Vancouver, Canada. Pero naman katugnaw. Lester Ray Benitez, watching from New Zealand. Kia ora. Kia ora sa kay Lester Benitez dira sa New Zealand. Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay, kag June Ceballos from Hacienda Teresa, Ibe, Magalona. Mustang kasagda, alayo ni sila guro. Sa mga tumuntong tani, no? Tumungtong bla. Sa Nakadto Ibe ka da? Oh, yes, Action Boy. Nakadto ko da. Pati ko wala pa kay dalon ta ka to. Kadto kami to, pero wala kami kakaon. Ngaw. Kay hapon na. Ay, ti hapon ka naman imo kung hapon, gali ka, ano na sila gali, no? Why na sila gali ya? why Mayo. na? Why na mayo, baligya. Tapos namin kadto gid Action Boy, ideal, gini kadto lunch. Okay. Para maabtan mo gid ang dalag ko nga mga kasag. kasagan. Na, sige. Kasag. Standby na ha sa iba natong dira dugay-dugay. Padayon kita diri sa aton nga mga greetings sa Facebook. Standby na sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Manubo ang vaccines acceptance rate sa manigrense sa bakuna kontra COVID-19. Inangin pahayag ni Provincial Administrator Attorney Frank Diaz II kasunod sa ginpatagan nga survey. Sunod kay Diaz, madamo sa manigrense ang nagadua-dua kung mapapakuna o kung hindi. Bangon man sa kahadlok, tugas ang kontrobersyal nga Dengvaxia vaccine nga kontra naman iya sa dengue. Apang ang klaro ni Diaz nga ginapasiguro sa Department of Health nga perfect o kung hilway sa naman nga peligro ang bakuna nga ipadala sa Negros Occidental. 3 milyones ka doses ang COVID-19 vaccines ang ginpangabay ni Governor Bong Lacson sa Gobyerno Nasyonal para sa 1.5 milyones ka mga residente sa probinsya. Ini ang nag-representar sa 70% sa populasyon sa probinsya. Magluwas ni may 27.5 milyones pesos man ng ginpain ng probinsya para sa 100,000 ka doses ng COVID-19 halin naman sa AstraZeneca.
Mabaskog nga ginapamatukan sang pila ka mga pumuluyo sang Hermelinda Homes Subdivision sa Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod ang pagtukod sang cell site sang Globe sa J Street matapos na diskubrihan nga wala sang building permit gikan sa Office of the Building Official o OBO. Sudo kay Norlo Gonzales, ang Pro-President sang Hermelinda Subdivision, nakibot na lamang sila nga ginkut-kot ng porsyon sang duta ang ginapanag-iyahan ni Alfredo Macatigas para mapatindugan sang cell site towers sang Globe Telecommunication. Gin-question man ni Gonzales ang legalidad sa pagpatindog sa mga tower bangod wala ginpaghibalo ang mga pumuluyo pagi sa public hearing kag wala man sang social acceptance ang mga proyekto gikan sa ila. Bungod sini nagaplano ang pila ka mga social o mga pumuluyo nga balabagan ang mga dalan agud hindi makasulod ang mga construction materials samtang wala pa nakakuha sang building permit gikan sa OBO. Ginako naman ni punong barangay sang Barangay Mansilingan Boy Pico nga ila ginatagan sang barangay clearance ang Globe Telecom para sa tower nga plano kuntan ipatukod sa 3rd Street, Hermelinda Home Subdivision sa Barangay Mansilingan. Apang ginklaro sini nga ang barangay clearance hindi permit agud umpisahan ang construction sa tower. Suno kay Pico, ang barangay clearance nga ginhatag sa amuha kumbuyahan isa lamang sa mga requirement para maka-apply sa building permit sa Office of the Building Official sa siyudad sa Bacolod antes umpisahan ang proyekto. Dugang pa ni Pico, wala nakaagi sa husto nga proseso ang pagpatukod sa tower sa mga subdivision bangod wala pa sang social acceptability ang igapatukod nga tower gikan sa mga pumuluyo malapit sa cell site kag wala man sang building permit gikan sa OBO. Nagapangabay man si Pico sa Globe Telecom nga kumpletuhon ang tanan nga mga requirement pati na ang pagpatigayon sa public consultation antes umpisahan ang construction. Ang ginapangayo nila nga clearance sa barangay na state ginada no nga ginatagan sila sang clearance mag-construct na abi sang tower subject sa rules and regulations ng government agencies concerned nga maghatag sila sang permit. Ang kabahin sang bahayag ni Mansilingan punong barangay Boy Pico. Sa iban nga balita lokal, kinahanglan na lang sa affidavit sang Iloy na Angelica Montalvo agud mapasaka ang kaso nga murder batok sa live-in partner nga ni Angelica nga si Merck Carlson Espolon. Ginpahayag ni Police Station 8 Commander Jory Puerto nga halos kompleto na ang mga ebidensya magluwas ng affidavit sang Iloy ni Montalvo bilang private complainant. Ginako ni Puerto nga lunsay circumstantial evidence ang iyauyatan apan nagasanto man sa palayag sang ilang nga testigo. Sudo kay Puerto, planado ang pagpatay kay Montalvo base man sa CCTV nga nakita kag sa palayag sa mga testigo. Pebrero 3 ang agas ang nagsakay ang nagpakilala hold-upper sang auto nga ginasakyan ni Montalvo nga nagaparking sa Medical Plaza. Pag-abot sa Orland Subdivision, Circumferential Road, Barangay Tangob, gintiro sa ulo sa makaduha ka beses si Montalvo nga nagresulta sang iya kamatayon. Ang driver nga si Espolon tiya kag pakaisa ni Montalvo nga yara sa sulod sang auto ang wala man ginhilabtan sang hold-upper. Dito, right out pa naman yan. Mag-cooperar tayo. Malakas naman siya after na-apurot niya siya. Oo. Pero tayo, subong agagin pa ito ang investigador. Ay, kung pinsiyagit nga magpalita kaso. Ang kabahin sang pahayag ni Police Station 8 Commander Jory Puerto. Sandang gin-stroke ang isa ka 71 anyos nga bakulod noon nga locally stranded individual halin sa Manila samtang nagasakay sa Cebu Pacific Sweeper Flight sa Pebrero 9. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ini ang residente sang barangay Handumanan nga una nalipungan sa pag-abot sang eroplano sa Bacolod Silay International Airport. Doon pa ni Diaz, nagresponder ang disaster team sa Silay para madala sa Teresita Halandoni Provincial Hospital ang pasyente. Nagdesisyon ang pamilya sining sa ilon sa pribado nga bulungan apang wala na matigayon bangod ini ang ginbawian sang kabuhi. Sa karon ginahulat sang gobyerno provincial ang report sa nagtatap nga medical team kag resulta sa ginkuha nga RT-PCR test sa pasyente para may buluan kung ini may angot sa COVID-19. We were preparing for the transport of a patient sa ilang gusto nga hospital. Ready na taning aton transport team, ang aton ambulance. But unfortunately, before we could transfer the person, napatay siya. Okay, though may second attack naman siya sa throat. No? Ang kabahin sa pahayag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz II. May 81 kabagong COVID-19 cases sa Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes. Sa pinakuling nga case bulletin sa DOH 6
Ang probinsya sang Iloilo ang may pinakamadamo nga kaso nga may 33, Iloilo nga may 15, Bacolod kag Negros Occidental nga may tig-anom ka kaso. Kag Aklan naman nga may isa. Ang Region 6 ang may 67 ka bagong recoveries, kag 4 ka bagong napatay. Sa kabugusan ng Western Visayas ang may 1,009 ka mga aktibo nga kaso, 22,079 ang recoveries, kag 718 naman ang nagkalamatay. Samtang ginapasaka na kahapon nga adlaw sa Police Station 2 ang kaso batok sa duha ka mga kabataan nga nadakpan sa bypass operation sa naligid nga hapon sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Joven Magato, ang hepe sa Police Station 2, sarang hapon makapasaka sang kasong kapulisan sa piyak na sila mga menor de edad. Doon nga pa ni Mugato, lunsay 15 anyos ay nadakpan sa bypass operation. Illegal nga magbaligya pagupot sa ginadebrian nga droga ang ipasaka ang kaso batok sa ila. 3 ka gramos ang shabu nga may market value nga 20,000 pesos ang nakuha sa mga kabataan. Gin-turn over na sa Social Development Center ang ini nga mga kabataan. Duha pa ni Mugato, 6 ka adlaw ang surveillance kag nadakpan ang ining duha ka menor de edad. Na-hospital naman ang isa ka manguma matapos ginlabo sa Banga Silos, Barangay La Granja, Siyudad sang La Carlota sa itong Miyerkules, las 10 ng gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Rodel Gustilo, 33 anyos, kay nagapuyo sa Barangay Mansalanaw, Banwa sang La Castellana. Samtang ang suspect naman ang ginkilala kay Lupe Berdin, 61 anyos, kay nagapuyo naman sa lugar sang insidente. Sa investigasyon sang La Carlota PNP, nagahigda si Berdin sang hinali nga may nakitaan nga landong sang tao nga nagsulod sa iya puloy-an. Nagbungkalas ini kang nagkuha sa ispading sang masiguro nga may tao nga nagsulod kag gilayon nga ginlabo. Mismo si Berdin ang nagpangayo sang bulig sa iya makaingod sang makilala sini ang biktima nga kaupod man lang niya sa trabaho. Bangod naman sa kalain sang buot, gin-hold up nanday Jonathan sa Sasam kag upod sini nga alias Puloy ang ilang ginatrabahoan nga kompanya sa sitio Nagutman, Barangay Prosperidad, Siyudad San Carlos. Sunod kay Police Lieutenant Robbie Orita, ang Deputy Chief of Police ang San Carlos City PNP, hindi gid man mga hold-uppers ang ining duha kag napilitan lamang sanday Sasam kag Puloy nga himuon ang pag-hold up sa Bacolod La Waynona Trading Corporation. Wala gin palayag ni Sasam kung ano ang ila kaakig sa ila kompanya. Duha pa ni Audita, nadakpan nila si Sasam, samtang nakapalagi naman si Puloy, kag isa pa ka alias Brian. Na-recover naman ang 2,630 pesos nga ila nakuha. Karon ginahanda ng kaso nga pasaka batok sa mga suspetsado. ...2022 elections, madayon bisan pa nga may pandemya, sunod sa COMELEC. Samtang ABS-CBN, kinahanglan maghulat sang masunod nga kongreso para matagan sang prangkisa. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1.
ang ginatamyawan niya ang tanan nga mga taga Barangay Lag-Asan, no? Alin sa kay Riza Lee from Malaysia. Sa kay Migo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning. Kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning man dira sa imo, no? Kay ihada ko Carol Montoya sa National Printing Office sa Quezon City. Ti way ni braso mong kay kuan mo ng holiday, no? Holiday. Rosini Don Gomez sa kay Aldren Esteves Pabiala. Good morning. Pag-greet lang gali sa iya mga familia, Pabiala Esteves Limco Octavio. Sige. Mary Joy Camero. Good morning, Miss Mary Joy. Mag-agaman sa Bago City kuno sa family Pendoy, family Alvarez. Good morning from Mary Joy Camero. Sa kay Manjo Arnejo, Dante Makilan, Sally Oke de Sousa, halin sa Sam Village. Kag kay Aldren, sige, watching live from si Palay ni si Aldren, no? Nora Coelho Celiado, musta Aldren, taga Palay, gali ni Exondors. Musta na si Kuan, Maine? Si Maine eh. May. Si Aldrin, gali niya, hindi niya, abi ko si Aldrin ang nag-text. Ay, nano man Si naman. May Mendoza, bla? Main gali. Main gani. Ako si May man. Bulungol kay mo, Ay, May bungol na pa ko bago. gali. May ento yan. Ay, kalain. Si Nora Celiado sa Kuwait. Siling ko, production boy. How about kuno si Alex Montesa, manok nga pink. Sino na gana siya? Si Ma'am Vanessa. Angelina Galopo. Man ho, last stress ka-greet ko si iya. Okay. Filenora Oliveros, watching live sa Barangay Robles, La Castellana. Ano to si RR? Welcome na siya sa Energy Fans Club, no? Gani. Nahuya lang siguro. Kasi Ano nahuya na ka lang. RR man? Pero welcome na welcome. Kaya na pala. Bayan na OP siya ko no. Bago pa lang gani. OP ka na gidayo. Wala ka bala nag-reply. Ikaw bala wala ka reply na. Oo, Paintrawan pa siya kita ni sa singing Gana yung contest. kinapanawagan na sa gani ng mga sang presidente. Ano na RR man? Welcome kita pala. Participate para madugang yung mga viewers. Di ba? Correct. Amat-amat. Actually, ang iya gali nga newscast 12 noon. 12 noon pagali. Di siya gali gusto magduwa sa BBB. Sa BBB, siya gali action boy makig-kompetensya. Sige. Sige. Wala. Ano to? Dari na kayo ni Medyos Makilano, kita mo? Ahay. Sang Diri ko Moises yung Padilla. start kay Sir Ephraim Aruz. Basahalan dana ya. Sige, hasta Yari ko mabukan, kay no? Sir, Sa kay Alex Fuentes, of course, Delilah Taylor, kay sa upod ko no sa kwarto ni Nora nga si Michelle kag April. Good morning man. Arong sen si Angelina tingala ko ano to yun naman. Kain Patrick Hilongo, watching while working at home. Richard Espeleta, watching from Malaysia sa cruise ng BTS Capella. Celestino Henoraga, good morning man, from Petron Gas Station, Lacson, Magsaysay. Okay. Sa kay Domi Javier, sa Javier family no sa Kemela Silay. Kay Sha Torricilla Napilda, watching from San Enrique. Sa kay Filenora Oliveros, kalayo ka na sa imo, ari na ka, oy mo na. Go. Sige, si Sir Ephraim Aruz sa may Salis Lichondra sa may Sumag, mayong aga. Yes. Kay Yvonne Wisher. Sa Good Germany. morning, man. Done Germany. sharing. Thank you, ma'am, for sharing. Kay gin-share ako natin program, Action Yes, Boy. Thank you. Kay Raquelina Lumawa, good morning. Tamyaw lang ko no mayang aga pamilya lumawag sa Barangay Bata. Salamat. Watching from Hong Kong. Thank you. Lito Secondes dra sa may Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Larry Rico. Larry Rico, good morning man. Maria Fe Belegorio, good morning. Dra sa may Valencia City, Bukidnon. Uy, mayong buntag. Kag sa sige. DSB Igmayan, good morning. Kay Charlie Belgorio. Jutenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Standby sa mga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni COMELEC Chairman Sheriff Abbas nga madayon ang 2022 election sa piyak sang COVID-19 pandemic. Gintala na sang COMELEC ang filing sang Certificate of Candidacy sa Oktubre 1, tubtubo 8, tuig 2021. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Abbas nga ang COMELEC ang kinahanglan magpatigayon sang eleksyon sa Mayo tuig 2022. Suno kay Abbas, ila na ini sa karon ginapreparahan kag mayara na sila sang calendar of activities. Ang eleksyon ang maging automated sa gyapon kag pagamiton sang COMELEC ang daan nga vote counting machines gikan sa Smartmatic para sa 2022 nga piniliay. Nagapadayon sa karon ang voter registration nga magatakop sa September 30, 2021. Ginpahayag ni House Speaker Lord Alan Velasco nga kinahanglan magbulas sa kasunod. Ginpahayag ni House Speaker Speaker Alan Velasco nga kinahanglan nga maghulat sa masunod nga kongreso ang panawagan sa paghatag sang prangkisa sa ABS-CBN. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Velasco pagaunahon pa sa kongreso nga matapos ang maprioridad nga mga measures ang Duterte administration antes ang 2022 elections. Suno kay Velasco, luyag pa nila nga mapasar ang Bayanihan 3 kay iban pang economic bills para liwat nga mabuhi ekonomiya sang pungsod bangod sa epekto sang pandemya. Ini ang ginpahayag ni Velasco matapos ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi sinipagtugutan ng National Telecommunications Commission o kon NTC nga mag-issue sang permit para maka-operate ang ABS-CBN bisan nga i-review sang Kongreso ang prangkisa sang network. Pila na ka mga mamalidha ang nag-file sang hagna para sa franchise sang network. Lakip na sa Deputy Speaker Vilma Santos, Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado, kag Senate President Vicente Soto III. Ginanunsyo naman sa Philippine General Hospital nga ang ilang spokesman ang una nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine sa vaccination program sa gobyerno. Ang PGH ang isa sa mga COVID-19 referral hospital sa Metro Manila. Ginpahayag ni PGH Director Dr. Gerardo Legaspi, ila ginpili si Dr. Jonas Del Rosario nga amo ang nagaserbi nila nga spokesman halin pa sang Marso 22 tubtob karon. Si Del Rosario ang isa ka COVID-19 survivor kag nagtaliwan man ang iya ni ginikanan bangod sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, si Del Rosario ang mangintabahin na sang history bilang una nga bakunahan sang anti-COVID-19 vaccine. Ginpahayag ni House Deputy Speaker Rufus Rodriguez nga kinahanglan pa sang bag-o nga layi antes mapaiway ang pagpatuman sang child car seat law. Ini ang ginhimo nga palayag ni Rodriguez matapos nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga ipaiway ang pagpatuman sang Republic Act No. 11229 o kon Child Safety in Motor Vehicles Act nga naga-require sa mga bata nga mag-usar sang child restraint system o kon child car seats nga nagakaangay sa ilang nga edad, kataason kag kabugaton. Sa isa ka statement, ginpathag ni Rodriguez nga ang Kongreso ang nagpasar sang layi nga naga-require sang child car seats kag ang Kongreso man ang makasuspend sa pagpatuman sini. Ginabi-abi sang kongresista ang pagpaiway sang child car seat law kag hindi na mangin mandatory ang motor vehicle inspection systems o kon MVIS. Desyembre 2019 ang ginpirmahan ni Duterte ang layi kag sadtong Pebrero 2 kuntane ang una nga adlaw sang pagpatuman sini. Handa naman si Senate President Vicente Soto III nga magpapakuna sa COVID-19 vaccine sa tubang sang publiko para suportahan ang vaccination program kag information dissemination campaign sa gobyerno. Sa isa ka statement, ginbahag ni Soto nga kinahanglan mapasiguro ang publiko nga ang COVID-19 vaccines ang epektibo kag safe. Sunod kay Soto, ang mga opisyal sang gobyerno pareha sa iya ang dapat mag-una para madula ang duda sa publiko. Dugang pa sang senador, ang mga opisyal sang gobyerno ang dapat magbulig nga mapangabay ang publiko nga magpapakuna ilabi na nga failure ang vaccination information drive sang Executive Department. Tialik na nga bulan, nagapakita sa survey sang Octa Research nga isa lamang sa 4 ka mga respondent sa Metro Manila ang handa nga magpabakuna. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Good morning, anay kay Mayor Ernesto Estrao sa Hinubaan. Good morning kuno sa mga taga-Hinubaan. Mayor, mga aga dira sa imo. Kumusta Nagaupod ka siya na? subong sa aton Facebook Live. Morning, nagaupod Mayor. siya Kag subong sa sa tanan aton. niya taga-Hinubaan. Kag birthday subong ni Terry Simpronyong. Happy birthday sa imo, Terry.
Happy birthday! Yes, kinkantahan na sa namon na Action Eden kahapon. Advance. Yes. Sige, kantahan taman siya karon liwat. Kantahan ta sa karon liwatan. Ngayon pa sa naligat si Mana kantahan na ita. Standby na sa aton Action Report second portion. Upod ka Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.